Mga bumulutho nga wala pa nabakunahan kontra COVID-19 pasugdan nga magpasakop sa limited face-to-face classes. Apang mga manunudlo nga wala nabakunahan wala pa sang go signal sa DepEd nga pwede magpasakop sa in-person classes. Yaring balita nga itong gintutukan. Nabtan sang GMA Regional TV ang manunudlo nga si Jomar nga nagapinta sang footwalk sa Pandanon Silos Elementary School nga nahamtang sa boundary sang Murcia kag Don Salvador Benedicto. Sa bungad daw, ginapaghandaan sa eskwelahan ang pagbisita sang team gikan DepEd nga magsikyar kung bala handa na ini sa face-to-face classes. Gagwa ang talento sa mga maestra kay kami nga mga maestra na hidlaw man nga makaatubang gid sa mga estudyante namon hindi lang niya kay sa module. So every requirements nga gina-required si DepEd kag ang DOH so kinahanglan namon i-comply para maabot ng tsimpo nga makaatubang gid kami sa amon nga mga estudyante. Kung pasilidad ng istoryahan, pasado man ang PSES. Ginpanugyan na lang ini nga mas palaparon pa ang antad sa mga estudyante sa mga manunudlo para masunod ang physical distancing. Santo, sa bago nga orders ng DepEd Central Office, panugutan nga magbalik sa eskwela ang tanan nga estudyante, bakunado man o kung hindi. Because we cannot deny a child nga mapa-eskwela. Now, tungod this is a shared responsibility, we are asking now the LGU to give also their stand on it, nga if they will allow nga ang mga unvaccinated pakatun sa eskwelahan. Same with the parents, no? Kung i-allow nila ang vaccinated lang nga bata will mingle or will be in the same room sa mga unvaccinated. So far nag-agreement sila during the orientation na samo. Apang, ang mga manunudlo nga wala nabakunahan, ipaiway sa gihapon ng exposure sa in-person classes. The new guidelines ng DepEd regarding sa presence of the teacher sa tungod sa alert level 1, kung unvaccinated ang ginsambalan ni DepEd, they cannot mingle or interact with the learners. So kung ikakanto natin sila physically sa eskwelahan, they have to be in a separate area. Pero naghambal si DepEd na whenever applicable, the alternative work arrangement of the civil service is still in place. Bango sa bagong order, mas gina-istriktuhan sa Division Office ang plano sa mga eskwelahan. Lakip na ang kahandaan sang pasilidad, health protocols sa COVID cases sa barangay. Actually, kagasto, but because we love our children and we have the passion to teach, kag nahidlawan ni kami sa among mga kabataan, so we will do our best. I am encouraging them nga magpa-vaccine na kay para safe gigita kung magkatuna kita sa school. Tion makapasar sa assessment ang PSES, kapin 200 ka mga grade 1 to grade 3 pupils ang magpasakop sa in-person classes sa katapusan sa Abril o Mayo. Sa kada classroom, 16 lang ang makasunod. Half day lang ang schedule apang Lunes to Biyernes ma-report ang mga estudyante. Ang iba niya grade levels magpapabilin sa modular ukon blended learning. Sa karon, may 24 kabulutuan sa idalom sa Division of Negros Occidental nga nagapatigayon sang in-person classes. 13 pagid ka mga bulutuan ang magasugod pagkatapos ng Holy Week. Opod Carinal Casillo, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.